Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Standby sa Action Light Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpanamati Region 1, mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 14 minutos karon nga adlaw, Martes. Katapusan nga adlaw, petsa 31. Katapusan man nga petsa sa bulan sang Marso, ikaduha man nga adlaw matapos anunsyo sang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental kag Mayor sang Bacolod ang ginatawag nga Enhanced Community Quarantine. Apisar nga may COVID-19, magapadayon ang pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan.
Sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team, aton sini nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sini nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sa mata kadulungan oras sa kagabiyon ng aton sa nga Patrol 3 na para patrol kay ina pa nagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman aton nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities. From where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Action Nani Kirao. Aton man nga pagbantay sang pinakaulihi man nga mga balita update sa national, international sa gihapon ato nga pagbantay sang COVID-19 aton sining news center sa Martes nga edisyon buylog nato na puwersa ni Action an Defensor. Opda magita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio i master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri nga aton na IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway. Sa kinahanglan ang inyo sinalagad ang Anchorman Action Night Patrol Program, Lunes tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labinin isa ka oras, 11 minutos nga pagpakalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Night Patrol! Ang nga bayan sa ato sa nga pagpakalagad ginadurong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo na herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod ka nagabalansi sang mga sistema sa atong siningalawas. Isa pa sa sekreto ng Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini ka mga ingrediente. Kalawag, tugabang, balunggay, amargoso, wheatgrass, barley grass, at vitamin C. More information ikayong lawas. Dulot sa Evergreen Herbal Capsule, pwede ka maka-text, pwede ka maka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa bisan diin lang butika sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magtumar na sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol! Ang inyong mga porsyon sa ato sa kapagpangalagad ginadurong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Puno sang vitamin C ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa diin nagabulig ang vitamin C nga makabato sa ginatawag nga influensya. Gani magbakal na kang magsigi-sigi inom sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa inyong pagpamalaklon ayaw magkalipat, lista ha para hindi ikaw malipat. Tandaan ginangalan, Dr. Alfred's Pure
Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Ini mga bahay sa ato sa pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kalwan sang Santon Plus Coffee Mix. Para gini sa mga barkada, mahilig magbanding-banding, mahilig sa kafe. Kinahanglan kita mangin sigurista, kinahanglan ta ang kafe nga healthy. That's why ginarekomendar naton sa aton nga mga kaaksyon. Inom kita Santon Plus Coffee Mix. Himo ini sa Santons, soya, kag balonggay. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:53 na. Magabi na sa kay Engineer Nunoy Garulang kay Ma'am Julie Hamandre sa Call Sector Industrial Sales dira sa may syudad sa Kabangkalan. Halong kita da Engineer Galunan ha, Ma'am Julie, sa COVID-19 ha. Ayaw gid magranda di. Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family, happy listening. Kay Migol ko Manuel Ku. Nagapaurok-urok si amigo ko Manuel Ku. Kag bilog nga pamilya dira sa may, I think, Ciudad Santa Risay or Silay. Si amigo ko Manuel Ku. Kapaurok-urok sa sumang sa aton sila nga pagpangalagad eh. Si Relio Toto Catalbas Jr. Ara na nakatutok sa aton sila nga pagpangalagad. Misis siya kabataan niya, pati ang amon amigo sa Puno Lunok. Ang awardi kay mapisan ng LTO Chief sa Bacolod City, kay good friend si Mr. Rioben Tampos, nagapaurok-urok man sa aton sininga pagpangalagad. Si Mama Bethilaw, ginakamusta ko lang da, no? Mama Bethilaw dira sa Binarbagan, ayaw maglagaw-lagaw, ha? Ayaw gin magguwa-guwa, ha? Quarantine ani aton kagulingon sa balay. Si Mama Bethilaw, sa Binarbagan man ang Bekilaw, kumari Jan Silaw, kumparing Norberta Lam, Tuto John Boy Jude, Philip Jude, Alkim Jude, ni kumparing Jekyll Jude, Iado Aljan kagay Nene Lao. Of course, hindi ito mamalipatan ang mga pampos dira sa may share sa Binarbagan, way untat na ilan nila kapagpamati, mga empleyada, security guard, kedan, kag sa accounting department sa Biscom Binarbagan, gapaurok-urok sila. Ila binagid ni Miss Nora Di Mabildo kag ni Mr. Levy Frias. Ang ila sila nga pagpamati as always sa aton sila nga pagpangalagad. Sa kay Inday Senchamov gali dira, Inday Senchamov sa kay Kaloy kag Maymay Bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling, may manuntat na ila sila nga pagpaurok-urok, paring Roger Montalvo kag sa mga taga Apollo Restaurant ha. Sa kay Tuto Chong and family, nagapaurok-urok gid sa aton sila nga pagpangalagad. Tuto Binji Locsin, isa sa mapisan nga tano dira sa barangay Panokoy, nagapamati gid sa aton sila nga pagpangalagad. Sa sigawan sa aton sila nga palatuntunan, i-check na aton sila nga Patrol 3 Nevada Patrol. Antes na check ang mga report gikan sa aton sila nga correspondent. For more updates, sa sinitag sa mga areas of assignment. Unang report sa ato sa Patrol 3 Nevada Patrol, ang sitwasyon masali sa siyudad sa Bacolod sa ikaduwa nga gabi sa pagpatuman sang enhanced community quarantine. Yari si Action John Diaz, observation report sa Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon!
Action Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon dyan diya sa Patrol 3. John, may gabi, please come in. Alright, may gabi sa rekas sa tapanan nga mga kaaksyon. Ang patol, ari kita karon nagalambiyong sa palibot sa Radyo Macron. Exactly, our location for tonight, ari kami along Daran Lacson, Action Erect. Actually, ginalabyan din na namon kay siningi gabi mo na nagakandak sa sanitation drive ang katapos ng Chamber Volunteer Fire Brigade. Ngalibot naman sila sa pinakamalugad Action Erect and sila mismo ang nag-initiate or sila nagkapangunabi sa pagpatikayon sa sanitation drive karon nga gabi. Daw mo na nga lugar ang ilan ng libutan. Okay. Paglabay na to, dito na sila nakalabot na sa may Aeroreco. Nakadiretso sa mga area, di sila galing sa may shopping area. And kasubong yari kataya sa may dalan Lacson, mga kaakson, no? Okay. At andri na ton, ligwa na ton mga dinanonte, of course, curfew na walang daan. Makita na naton, andri sa may establishmento komersyal, mga gwardya na nagabantay, of course, sa mga balalagyahan, Action Erect, no? Pero kin-check mo na natin ang pinaka police station. And so far, nagnubok ang numero sa mga nagkradakpan nga naglapas sabi, no, sa mga policy or provision sa idalom sa enhanced community quarantine. Kaya Action Erect ang ginatawag naman natin sang area naman Action Erect sang curfew. No? Amo nang iba na to diri nga makita ng Suralek kagato na obserbaran. Ang area sang police station number 2 do kadamo diri sa ilang nga mga nagradakpan man in terms of enhanced community quarantine. And karon nga di ato nagurunong na actually natala naman actually nga maglambiyong liwat na ang ato naman mga kapulisan. Kaya na-check naman rin nila actually ang sitwasyon sa palibot siyang sunod sang Bacolod. And ang police station number 3 naman okay, nakabay ng pangsaway na ni sila. Balik na naman rin sila sa pangsaway. Okay. Ito na ang numero sa naman nagladakpan doon nag-increase naman karon nga gabi. Nag-increase? So, nagtaas na naman. Okay. Karon nga din may nagatiner dira sa ilang custodial facility mga visitor nila mga 3 kabilog kahit ini ba lang mga nagatulotambay sa kilid sa dalan. Okay. Karon nga din kita nyo dahil magkaksyon nagasulod kita sa may patrol car sa police station number 2 Galambiyong this lang area sa police sa barangay 2 barangay 1 no barangay 3 ginasikop nito na nila nga importante malibutan na nila. Kag ma-remind at sure ang publiko daw nga bawal na may sabi rin ka bangga o sa may pasulod ka bala puro kagaykay. May sadra ka dalan actually nga temporarily siraan danay nila no. Siraan nila actually para at least mabalaan no hindi na may makalagaw o wala na may panugutan pa nga may makalagawag surek sa mga pangayaw diri sa ila mismo nga area. Karon nga kawiyari diri si Sir Gabanat area sang barangay 2. Diri sa may barangay hall gid mismo no. May nag-visit siguro posible kay Kapitan pag sila diri nga in charge. Karon nga di magkasa nga Facebook live diri kita long area sang Dalan San Juan. Sakop sang barangay 2 barangay 1. Kadulong area. Kadulong? Yes, actually, ari na kita nakapalang bago ginamang sa may patrol o pari mas masanag-sanagan or mas masanag na tinatawag nyo dala nun. Hindi barang official na possibly dahil nga nakastanday karoon na gabi sila nakagawad na of-course man sila nga mga mugas na available. Iba nila nga goods possibly na panagtag naman. Wala to na to, no, kung makagawa na sa kayo si Sir Gabada. Masa to statement, ikay na protect itong iyang ogtas wala sa mga pumulog nga ginsulod ito isa-isa katagsa ka mga barangay. And then naging ng miskis kinita o kaluwas na ginsulod na ginagsulod kagin pang makabi na to, pang sita gin pang pamangkot ang mga nagalambiyong sa kilid sang danan. Kung pang ilagi na ubra kung anong rason wala sila sa guwag sa direct. Kaya tis para mabalaan man nila kakaliban to nga gitanong itong dalagit sa may police station even mga bata na kung bata na dakpa nila kinapod yun dapat ting nanay actually kaya gina-record para bala may madudla manaw kaya nga kabila mo nga siguro ng resulta yan
limpyo ang aton nga dalanol. Kaya kita makitaan nga may naglagaw o kung naglabiyong karon nga gabi akselерek. Nakiti ka limpyo na gidman, no? Karon nga gabi. May mga groups din sila. Pero ang areas parang kay todo ay di may nagkrabelin pa nga mga food packs. Wala posible na pang disburse o na panagtag naman sa nga barangay akselерek. In nakabato na go. Iba naman siguro doon na may nagkapasaway. Away na din may tiner o may nagalibot-libot pa karon nga gabi. Kita rin naton ang mga barangay official naglamang amo nga pa dahil sa pagdambiyong nila. Kaya nang namin nga akselерek pero naman ang ay dokon protocol sa pero kalabanan ng mga barangay hall bala umpisa nga din conduct ining enhanced community quarantine do alos sanan abre no sir okay, Sir Gabana, karoon nga gabi. Police Major Sir Gabana, panumdom ni sa Panandari area sa Station Number 2 kung subong sila nga gabi. Sir, mayong gabi, nabulagi na po natin Action Eric Magbana. Sir, good evening. Mayong gabi, pag sa pagpalamati isang Action Radio. Sir, as liwat ng libot na naman, sir, reminder na naman okay, TK na, perting tax, perting dapat sa lawayon. Subong hindi na ni reminder, sir, kay halin pa sang pagsugod pa lang. Sang General Community Quarantine, nagapa-remind na kita. Therefore, kay tungod enhanced na, pag nakahatag na kita nga 2 days allowance nga para mag-remind pagid, subong implementation agad. Kag stricto gid nga implementation. Kag ting tanan dira nga mga gapasaway, it's high time na nga dapat na nagid sila disiplinahon. Sir, anong vote silingon, sir, nimo sa implementation? Kumadakpan sila dalon sa police station, may mga possible recording? Dalon sila sa holding area, paan sa tanan nga detalye, kag pasakaan ini sila sang kaso. Ay, case lagi dyan, sir, mo naging reminder mo sila kasuhay na kasuhay na gid niya. Kaya sobra-sobra na. No? Kami nagarisgo kami sa kabuhi namon para sa ila, ginasacrifice namon ang kalipayan sa amon nga pamilya para sa pumuluyo. Pero amo pa ning ibalik nila bla sa amon, nga ginapangayo man namon tani sila kooperasyon. Sir, may duwa ka mga comments or may mga, of course, may mga ginatang nga komentong iban. Positive and negative. Kalabanan Sir Gambal nga of course, na ginobra ko sa may gambal sa duka stricto, may gambal nga nami, kaya strictly implement. Anong yung reaction niyo, sir? Para sa ako, kung magambal sila nga tama kay stricto, natural nga. No? Kaya kung makita mo man, labi na sa mga batasan sang pumuluyo, kagina, kung kapila na namon pagyan palululo, nga ka-friendly nga approach, wala ginaabusuhan lang ang pulis. Ang barangay ginaabusuhan lang. Therefore, it's high time na nga with iron hand naman. Para nga tanawon ta kung diin ang mas epektibo. Kaya kung sa pagod boy effect, puro lang tanan pasaway gyapon, subong testingan ta naman ang medyo hindi ba nambal nga bad guy or bad cop, kundi strict cop lang gid. Sir, of course, so fully masindihan nila. Kahit kaaga, pag nag-operate, naglibot na ka mo, sumong gabi, balik na mo ka maliwat, hopefully, ang publiko maka-insindi, no? Manang ginapangabay ginato, no? Tani may-insindi. Actually, kay-insindi na sila. Galing kaya mo na lang, gapatig-atiga lang. Kaya, draga pakita nga, miyara gidya tao nga, wala sang disiplina. So, ano na lang, sir? Ano ang reminder? Kay good light receive area, kay itkinita nga daan, ano reminder sila para may cooperation, naging sila finally, hindi na maglabot sa kasway. Mula lang ginapangabay namon sila, no? Hindi sila magsagay layaw. Hindi sila magguwa sang ila panimalay kung wala man lang sila sang home quarantine pass or kung wala sila nagaobra sa mga ginabutang nga gina-exempteran nga pwede sila kalakat kadto sila obra. Pero kung nina magsagi man lang sila tinambay, kag magsagi chismis dira, hindi man lang gyapon sila productive, mas may pamupimulong na lang sila sa ila sulod panimalay. Sir, sinobserve na naman, bata, tigulang, dalasa, gito, sir. Bata, tigulang, mapababay, mapalalaki, mapataas, mapanubo, mapagwapa, mapalaway, mapatambok, mapaniwang, mapaagi, mapatumboy, dalasa, basta nagpasaway. Kung bata, upod ang ginikanan. Kung bata, upod ang ginikanan. Dalawang man, sir. Kagisil, ang ginikanan na pagkakasuhan namon. Hopefully yung barangay nag-cooperate lang, sir. Muna gani nga ginapanan gid namon, kay ang barangay mismo, nagaugtas man, no?
yawan sila mismo man panaway, sila man ang mismo man ang ginabantayan. Dako gid pasalamat ko sa mga barangay nga aktibo gid nga implementar man sang curfew. Sige, sir, thank you, Mayang Gabi, Liwanag. Mayang gabi man. Actually, next start na naman liwat ang station number 2, Dre. Ari sa tubang sang pulis sa barangay o sa barangay 2 kay ang mga barangay Kagawad. Ari di tanan karon ng gabi man. Pero ang iba bago lang, nag-divide na sila, nag-deploy sila sa pila ka mga area. Dogol ta lang nga nabuka sila sa rekang makadto sila matagsa ka mga areas of assignment. Nga mo ni masekyara sa kada eskinita o kada lugar sa station number 2 para lang taon nila kung sino pa nagatinira sa kilid sandalan, ano pang mga pila ka activities pa liban sa direct under the enhanced community quarantine nga ginatumilian action direct. Kita rin naton may pila ka mga service ang series bus, passenger bus, hari ring mga private car service ang pinaman ka mga kompanya nga nagalabay gid rin sa areas ang barangay 2 barangay 1 of Select. Kasugat ng kalabanan mo sa mga mga trabahante para mas mapo sila sa kung magtrabaho na ginman sila papadulong sa tagsa ka mga trabaho hindi sila mabadayan mag-travel karon naman nga gabi action direct. Anyway, muna ang sitwasyon diri sa atong ginakamtangan siliman nga kagabion yan check naton ang area sang barangay police station number 4. Isa lang ka sa kasong ila-recorded o ilabi na dakpan kung curfew ang ato naman paghahambalan. Area naman diri sang police station number 6 amuning damo-damo karon nga gabi. Kay initially may record. Pilang record nila action dyan. At station number 6 doon nagdamo-damo ang ila sila nga kwan nga apprehension as to sa sa curfew kung sa enhanced community quarantine action dyan? Yes, that's correct. Enhanced community quarantine and curfew both nga kaso. Muna yung nagdugang sa area dala sa police station number 6. Isa Manila, sa rin panaligban. Matura malit rin ni Sir Bonilla kay nasa itong interview. Part varias ang ilang mga kinaputigayon dara nga policy hopefully nga mag-work accelerate at least no ang ila diri nga mga strategies sa kapulisan mag-epektibo man accelerate. So kaya po nagbabilin ligwat nga madalonon diri sa areas nga dalan San Juan sa Maraguna barangay 2 at ang paglamping sa palibot sa Sarad sa Bacolod mag-action bantayan ang pinalaman ka magsubalik ang tipon sa patro karon lamang gabi mag-action. Tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa Pandawas among paguyang unang pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sang higko sa Pandawas sa may dako nga papel sa pagbaba sang aton immune function ang dapat imon safety lamang magkakson pabasugon kag pasanyugon ang immune function pagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang super fiber. Ang super fiber ang isa naman kadikalidad kagarantisa nga solusyon ang aton regular nga pagpagwa ang nagatipon higko sa aton lawas. Super fiber, the fast acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Yan ang napalit ng mag-aksyon. Magbakala sa Super Fiber. Na-available man mismo sila ng klinika. Dadaman sa Life Extension Clinic namtang sa JS7 Building tapos sa DHL. Tuwag lamang sandang Galo kag Burgos Lacson sulad sang Bacolod. Rekta sa Patrol ang taglibot sa Bacolod. Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod sa Aksyon na sa Bacolod. Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Salamat kay Action Jan Diaz sa Thoyabet Live Report sa area sang police station number 2. Interview sa kay police Major Sherlock Gabana. Tisili niya, tak-ana si Gabana. Sila na warning this time. I-implement ta matutod, dakpon ta matutod, i-hold ta matutod, kag ihatag ta ang ila premyo, which is kaso. Tiara na, ara na sa inyo nga mga pumuluyo naton kung hindi nyo papagpatiyon ang ambas ng pulis, simple mo na ang ginayo sa halos tanan, kooperasyon. Amo na kasimple sang ginaayo sa aton nga mga authority. Kooperasyon. Kung wala kooperasyon, then ihatag ta ang solusyon para sa wala nagakooperar. Bot silingon, kung madakpan, kaso
ang ato bangon. Ang report ni Action John Diaz, kinadulong sa inyo sa Karaman sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libre ng medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ilikalidad ng mga medical doctors. Kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara de la opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakala pinakasikat, mabatihan ng vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balati ang napaayo, damo mo sa balati ang ginadara. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga botika, ilabi na sa tanang nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka maka-text, pwede ka maka-call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati na ilang produkto ng vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara de la opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:13 na kita. Uy, may kabidra sa aton nga mga kapulisan blada nga nagapatigayon sang check-up operation dira sa pitubangan blas ang cyber center sa may Dalan Lacson. Bong ato kapulisan dira nagakandak sang check-up operation, pero ang ila dulunggan ti aragid nagaunay sa ila monitor. Mga mapisa na ato nga kapulisan nga nagapatigayon sa check-up operation dira sa may cyber center. Sanday PCMS Espinosa, PSSG Garcia, CPSSG Balgos, upod sang hangkilan. Hindi bangkilan ha, kundi hangkilan. Ligo ko niya. Si PMSG Robert Pineda. Sir, good evening. Sir, why kita daw? Ayo di purma. Ayos, ayos! Patayo na sa lang inyo nila nga checkpoint, or check-up operation. Check tara ang mga asod-asod na nga ma-report na gikan sa ato sining nga mga correspondent standby sa report man ni Action Tamon Forte, ha? Percival Cagnuna de la Cruz standby. Unang ko report live gikan sa may area sang Cadiz. Ang ato sining nga Cadiz PNP Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa level 2 sa Action Roger Gotem sa report. Jer, good evening. Jer, pasok, Jer. Yes! Yes, gani. Pero ti, utod ka. Kalipay ginamot din sa pag-announce yan, Action Eric nga. So, Jer! yes. Oh, do ano man do nag-utod ka gulpi, tapos nagulpi ka naman naglusot, abi, balik sa puno. Ano? Ti, amo gidaw sa jagiri karon. Di ko balik ka rin sa puno, intro mo. Kaya ano di man, nagulot-ulot ang ato aranar na. Ay, Nagulot-ulot ang ato nga... Kabla na, ang imo bala monitor, Jer? Ang imo monitor, ibuta mo na sa salog? Ibutan sa? Salog. Ibutan sa salog? Oo, ang imo monitor, ibuta mo sa salog, bla? Oo. Tapos tapaka. Ay, Ayo di Tama purma. ini. Ha? Mahal. Ang solusyon sina. Oo, kag bakal bago. Ka daw ari lang itupan ko ang Ha? signal karon niya ka pila na kagabi ng obserbasyon ko likuran naman daw ga low power ang
Monitor mo? Aton nga signal ko gabi nga sa naliligan to, pati ka namin, ikaw daw yung COVID ang signal ako. Abi, bulat-bulat ako rugto para ka magdugang power, ya bla. Gibutang ko man sa salo, kaya kumasi blator ko kulang lang sa posisyon mo lang. Tipo ko sila nga lapakon, gibalik ko lang sila misa. Nga lang ko ang gulpe ka naman. Tulad kasi nagbalik ka naman lahat. Tarso man sa imo yung company, why niya sa iban, ako lang ni. Mahal. Oo, ini nga, kani nga, nga monitor, no? Digital. So, kung niya, inang Philip nga brand na Philip. So, actually, kaya mo niya, ang siyudad sa Cadiz nga, pasalamat ka ron. Kaya mati ko na may 18, kami di ka PUI, kami nabilin nga, wala pa makarecover nga anom, pero kagahapon ang report na ito, isa na lang ako ang report na ito kapon, may ara nga tatlo pa nga wala makarecover, pero subong fully recovered na gintanan-tanan. Good. So, ang 18 ka mga PUI, dala na itong duwa ka mga kabataan, tumlang mga isa ka tuwing kang edad. Fully recovered na, pero ginahulat pa Japon ang mga test, swab test na sinagulman ni clear gid ya. Nga clear gid ang siyudad sa Cadiz, pero wala na sa mga PUI nga ginakabalakan kay tanan natin ang pawana naka-recover. Ang isa na lang itong napatay nga sa 63 anyos. Kasi may masakit man ito kadaan iya. Pagkabot sa bata yan sa Manila. Pero nagabot sa bata yan kagamong pag-report sa BSW kapag kamuturayon ang natabo nga ang iyagali iya nga iloy. Nagabatyag sang ubo, nagabatyag sang mga simptoma aksyonere ka. So natipan dayon sa City Health kagin dala sa ospital. Liderato na patay sa Teresita Lopez Landone Provincial Hospital. Pinalikdan nga Sabado. So wala daw kabalaka ang iban, pero siling man sang mismo gani sa barangay sa din siya nag-star kasi sila nga puro kadugay na niya nga tigulang masakit sa wala pa ng bata ya mag-abot dira masakit na graan. So mutilingon nga wala sang kabalakan. May katanan sa sine, pero mas maayo gid para nga way naging kabalaka kung maabot na gid action erect ang result, no? Sang swab test niya. Nga kuha sa ila agod nga mapasiguro pa gid. So, subungwan, nag-hatag sa mensahe ang mayor sa syudad. Address sa Cadiz doon nga ang syudad sa Cadiz nagpabilin sa gyapon nga COVID-free. Gagamiton gid sang gobyerno ang tanan nga resources. Agod actionerek nga pabilin gid nga ang syudad sa Cadiz mahilway sa sining masyado ka makatalagam nga virus. Now, sa pinaraton ka mga police report, ang may isa ka ina ka simbahan diri nga responderan sa mga katapos sa kapulisan kay kapila na sila reprimand ng ligad nga Domingo nga hindi na ginanay maghiwat sang tawag nga panimahon phone worship service. Pero sa gyapon sige sila. That's why reprimand sila sang tinag nga Domingo. Di kaina naman mayara naman sila gathering kag naglambot naman ang informasyon sa kapulisan. That's why ang pulis ang nagpatigayo naman aksyonerik sang ila naman sining pag-responde sa lugar kagin pagdala na gid sa police station ang mga membro sining Apostolic Church diri sa may corner sa dalan Rerias Dalan ang Gostino kag pag-abot dito kung tani ito implement gid man sa police kung ano nakasaad sa executive order o galing kay sang nag-connect sila sa kay Mayor Salvador Mading Escalante sa paibalo sinihin nag-advise naman ang alkalde nga tagan anay last chance ang mga simbahan
tungod ba nga na tandogin ang mayor bala kay siyempre sa pagpangamuyo aksyonerik sa mga pilaman ka mga kasibanan pero pwede mo lang yung sa tagsala kapuluyan para nga safe bala. Oo. Ganyan niya mag-gather pero sila ni mayor nga tagan na isang tawag nga tsansa ang ini nga simbahan nga sa diin hindi sila ya pag-applyan na sa kung ano kasaan nga mapidalidad sa executive order nga patuman nga i-cancel ang mga gathering labi na gid ang mga gathering man sa simbahan dala na ini suno sa kay Police Major kon Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito sa aton sila nga interview. Actually nga tong akto gid no nga na simpuhan tagid kag nakita mismo nga ang violation mo na. So caught in the act gid do gid actually tanan ang nakakuha naton gayna. So ini ko lang i-mention no kung ano nga particular nga ngalan sang religious ni nga group. Pero actual gid nga naghiwat gid sila sang preaching nila. So religious preaching nila. So which is hindi pwede kag bawal subong no considering may tatlo kita ka executive order nga na-issue including ang isa sa provincial office naton kag ang diri naton sa city. So i-explain naton kagayda no gidala natin sa station gisunod naton ang booking procedure kay sila mismo ging dialogue naton diri mismo sa chapel man naton diri sa PNP kay gi-explain sila kung anong violation no. Actually na-warn na sila sang last Sunday no. So daw nakibot gani ko nga naghikot pa sa isa ka event no. So, ging justify nilang ilaman nga concern, pero hindi pwede, no? Hindi ta pwede itolerate na. So, para ang penalty nga gi-impose natin ngayon, naging coordinate natin, no? Sa office mismo, no? Lalo na sa kay Mayor, no? Siya tani ka, ano man, no? Nag-wonder man nga may amo na natabo. Kag siya man mismo, Mayor kay ging consider man, na tagaan pa sang last chance, ging reprimand lang natin, pero recorded ta na, no? The moment mag-create sila subog way na ginaya. So, impose natin kung anong pwede i-impose probably. Maano gid sila, masuffer gid sila kung anong penalties na naka-include sa atin executive order. So, amo na payag may Police Lieutenant Colonel Robert Mansito may kataran sa sine. Dati kinalang tao direction na wala man gid actually kinalan nga mapunggani pero tungod man sa sining coronavirus kag damo na yung mga kasibasan diri nga sunod kati isa sa nagdone kag executive order kag dapat gid mga religious leaders makabalo nga o kon magasunod gid sini no kati niya masyado ka importante para sa safety man sa ila sining mga membro sa simbahan. So gitagaan lamang sang tawag nga warning, last warning sa siling simbahan. Okay. Dati din na dapat mag-gathered sa ilada nga pagtipon-tipon sa simbahan. Kundi nga, imoon man para sa iban. Dati, bisan gani ang mga permitting sa amon gani, imo kami sa tawag nga since prayer, nga daw kanina, blang at iwayag bugto ang pangamuyo. Kag gin-acknowledge ni gani sa alkalde ang mga pangamuyo sa syudad sa Cadiz kung nga kasaliin naka-recover gid ini mga patient under investigation kag dako katama kapating alkalde kag dako katama sa contribution sa pangamuyo labi na gid sa mga religious group diriya sa may syudad sa Cadiz Aksyonerik. May ano man kay na persona kay isa ka babae ang ginakop sige mga gabi mga alas 8:40 tak na matapos kay reactionary ang Mayor Armand sa implementar ka likorban may mga picture gid na kuha sa pulis kay sa kumalong ang galabay kali sila pulis na matapos nga nag-report mismo ang mga pumuluyo kaga officialis man mismo sa barangay nga sa sinang area mayara naga-inom-inom sa ila dito nga rason nga ila malatani nga pabulong sa ila sila nga kakapoy o galing kay ara sila sa gwa mismo sa dalan sa subdivision kag wala sa sulod. So man sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansito may kantaran sa Sinesonerek. Gina-review nato no ang about sa pag-declare sang ban kay ang actually executive order naka-specific to na ang mga violations iba no. So para ging review pa nato ng executive order
Pero hindi lang man likorban ang masulod nga violation, no? Actually sulod ba ng social distancing. So once nga di are second offender, sigurado may charge kita sa ila. Pero with regard particular sa likorban, no, ara tanaw naton karon kung anong pwede pa nga ma-charge naton nga penalties. So anyway, custodiable sila naton for separate violation kag actually, may ara sila nung atong silingkod, social distancing. So, actually, mo na, no? Ganyan na taga-alman to sila chance man. Dahil first offender man sila, pero... to. Kung magipanglista yung mga kanan, actually, mga 246 kabilog na mga nagkalanakpan ng mga offender man o kung naglapas pa dyan isang curfew, nakalista man ito ng mga pangalan, kag may mga manakpan gani kanadlaw, gina-review gid kung may ara nga dira nga naresahan nag-impose na yun ang penalidad gadugang si kan offender pero as long as the apprehension sa police is concerned na kita dito nga as far nga ang ila sila nga operation is concerned wala sa mga second offender kundi ang mga nagkalanakpan daw nagkaladudla mamlalayon o kung nadudla man unong manayon mutilingon nga wala man sila panayon nga nagapasaway ang mga bago i-actionerek amo ini ang mga nagkalanakpan nga mga bago nga salihin nalantaw nga kung madaklas ati basi hindi naman magpasaway kay so far wala pa sa liwat sa mga second offender na nagkalanakpan sa curfew ini ang mga bago subong duwa gining damo gid la kaso ang likorban ang curfew ga ila sila gibaylar samtang ara sila sa dalan although nga ara sila sa housing project sang Yolanda naga-tiner actioner amo ni aton si madulong nga report mga balita kag mga informasyon direkta diri sa may syudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod aksyon Radio Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat ginaksyon na Roger Gutib Abet Live Report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang balita ng aksyon na Roger Gutib ginadulong sa inyo sa karaw sa Santa Plaza Valowel ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plaza Valowel, mayo ini para sa may mga allergies, may mga katul-katul sa panit. Santon Plaza Valowel, isa kapahid, dula ang katul-katul. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hali sa report ni aksyon na Roger Gutib, i-check na report ni aksyon na Tambon Forte. Ato naman sila nga correspondent gikan sa area sang Sagay kag area sang Escalante. I-check na signal ni aksyon na Tambon Forte sa area sang Northern Negros Quiapo sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si aksyon Tambon Forte. Tam, good evening, please come in. Yes, Aksyon Eric, mayuman nga gabi sa programa Aksyon Night Patrol. Yes. Tumuman sa itong mga tagpalamati. Hidla man ta sa imo ba? Yes. Kung hidla man ta sa imo. Gani man, hidlaw man ta sa imo, tiyanon tani kung kisa, kaya daw wala man balita. Gani man balo man ko Kasi ining isikyo subong niya Aksyon Eric, yung napatay gayon, daw hindi ka na hidlawon sinisakon. Gani man, kabay pa nga kadagabiara ka na sa isikyo nga report. Nga porsyon. So, okay, Aksyon Eric, tiyan mo subong Aksyon Eric, dari Aksyon sa Sagay. Madamo iya Aksyon Eric ang nagkaladakpan sining pagbayular iya sang isikyo Aksyon Eric. Damo gidya sa lawayon diriya sa siyudad sa Sagay. Although nga medyo uli stricto na subong ang aton mga kapulisan subong man ang siyudad sa Sagay.
bangod sining COVID-19 nga ginahimo nilang tanan kung hindi man diri makasulod ang kinirik sa siyudad sa Sagay. Oo. Kay inaaga pa kung kitaya sa mga kapulisan kag nang pangdakop sining mga salawayon at sinirik sa mga remote barangay. Oo. Katulad sing barangay Bulanon, madamo sa nagkaladakpan kay na sinirik. Are, nagpalahimuyong, nagtulog iya sa may gym ang barangay Poblacion 1. Aha. Tungod sining mga salawayon action ni Rick, sa sinigid lang hapon, nagmando ang aton diriya nga halangdon nga Mayor Ferdi Marañon, kung sa aton diriya nga mapisang na babakas nga COP, Major Antonio Benitez Jr. Nag-imo sila sining isa ka padugi action ni Rick, nga gindibot ang mga barangay sang isa iya ka unit sang SDN o kanining funeral parlor diri sa siyudad sa Sagay. Nagkarga sang lungon sa babaw sang salakyan kag amo ni subong sa nirek ginapapili lang ang mga salawayon pahimoyong o pasaway o kon lagaw o kon lungon. Amo ni lagaw o kon lungon kay ang mga pasaway aksinirek medyo patulogon gid sa lungon wala galahog ang aton diri nga panguluhan diri sa siyudad sa Sagay. Mayor Ferdi kag subong aton diri nga COP Police Major Antonio Benitez Jr. tungod sining mga salawayon aksinirek nga wala gid nagapamati iya sa mga otoridad diri aksinirek nga nagapatigayon sa mga checkpoints. No, madamo diri mga mga tanod sa barangay, nagabulig para sa checkpoint. Pero di damo gyapon sa lawayon. Tingog gi Police Major Antonio Benitez Jr. Actioneric, angot sining lagaw o kon lungon, pasaway o kon pahimoyong. May mga kultura nga medyo pasaway pa. Kung pagkani may nagkaratakman ng mga violator ang enhanced community quarantine. So, kinakop natin sa ng process. So, buong adlaw, nag-devise kita with the city mayor nga baklan lungon para kung sino man ang maglagaw kag mabiktima sang virus, isulod na ng rekta sa lungon. Then, para maging preventive measures man sa iban, na mag-stay at home para makumpleto natin ang aton 14 days enhanced community quarantine. Sa mga pumuluyo man, gina-encourage namon to stay at home. Maglagaw-lagaw pa kamo, kagwa, mas maayo guro, ipangsulod na kamo sa lungon. Isahalitan nyo ang iban na mag-spread ng virus, palayo lang, mas maayo pa nga kamo na lang una isulod sa lungon. Kaya muna ang konsepto natin. Kaysa naman, mahalit pa kamo sa iban sa inyong katuntuhan, mas mahiguro nga kamo na lang isulod sa lungon. Ngayon, prepara sa aton city mayor, kabay nga wala sa may masulod na, kaway pa nga mag-operar sa tanan. Kaya ina-preventive measures man lang para ma-encourage o mapunggan o ma-discourage ang aton mga kauturan nga magwa sa ila panimalay. Yes, Action Eric, amo itong tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. Oo. Angot sining ginahimo nila subong nga mga pagpatrolya sa kada barangay. Utog sa mga salawayon, ginatik up. Action Eric, kag tagaan iya sa nagataigo nga disposisyon. Kag kon maaktuhan, kag may ibala nila nga nagbayular gid Action Eric, amo ni implementar nila ang mga penalidad. Sining mga salawayon diri sa siyudad sa Sagay. So para sinirik subong nga gabi for tigid kalinong kag ang mga kapulisan nato upod sa mga tanod kag mga oriented group diri sa sinirik panayon iyan nga patigayon sang checkpoint diri sa aton area sa siyudad sang Sagay. So para sinirik amo ni nato madulong ni nga gabi sa aton nga programa Action Night Patrol gikan diri sa siyudad sa Sagay. Action Tamon 14 nag-report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Maraming salamat kinaksyon Tamon Forte live report dara sa Mayaya sang Sagay City. Alin sa report ni Aksyon na Tamon Forte. By the way, ang report ni Aksyon Tamon Forte ginadulong sa kalawan sa TTX 500 capsule.
Para nga maging kompleto ang management sa inyo siling liver detox, magtumar adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds. Bali, amo siya nagatino sang dugo, kagatay. May mga active ingredients man ini, phytochemicals, kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver. Make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Hali sa report ni Aksyon na Tom Monforte, silo to sa report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Aksyon na Percival Villamor, line number 1 sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, aksyonery, nagsubong man sa aton nga suki nga tagpalamati, nagalibot-libot kita sa aton area of responsibility. Halin sa La Carlota, kagapakadto diri sa La Castellana, padulong Moises Padilla. Ang area nga aton nga nasakpan na aksyon na Eric, malinong kag mataway. Sa gihapon ang pag-checkpoint sang aton nga mga katapo sang kapulisan upod ang army kag ang mga barangay tanod, padayon man sa pag-sikyar sa mga nagasulod kag nagagwa nga mga motor nga single labi na gid sa mga private nga salakyan. So ginaugot man sang aton nga mga katapo sang kapulisan ang pagbantay sang ginatawag naton nga COVID-19. Bumalik kita sa siyudad sang La Carlota kag tigayon naton nakuha ang statement ni Police Major Romeo Vargas regarding sinisang pag-checkpoint kag sang pag-apprehend sang mga nagabayular sa ning patakaran sang Executive 20-20 nga ginpapanaog ni Honorable Eugenio Bong Lacson, Gobernador sang Negros Occidental, na kung sino man ang maglubag sini may pagpinalidad kag magahimo nga prison. Ari ang porsyon sa tingog ni Police Major Romeo Vargas, Chief of Police sa siyudad sang La Carlota. So, ang message sa tanang tungluyo sa La Carlota City nga mag-dinner kita sa aton balay. So, dapat ang magwa lang kag magbakal sa pagkaon, bulong, may quarantine pass lang. Kini para maniya sa aton tanan kung magpadungol ka, kinamang gyapon ang mabalik panigapon sa aton kay dire may-ari kami diya sa temporary holding area Duali. Dire sa may barangay 3 anila na covered court. Kag dito sa Villataridad, ang tanan na pasaway, wala nagasunod, gabaylit ng korpyo, nagalagaw nga wala siyang quarantine pass. Amo na sila pang dakpon, kag presohon na amo na dito sila 12 oras. Yan, tabantayan ko na dito sila sa pulis, si Sio, kag isan barangay Tanod. Aniban mga padungol, nga patiganin. So, amo na intervention ta sila. Tanan nga nagapadungol, wala nagasunod, presohon. So amo ato ang pahayag ni Police Major Romeo Vargas nga ang mga tanan nga mga nagapadungol o kon ang wala nagasunod ila ini pagdakpon kag isulod sa karsel sa 12 ka oras nga hasta matapos ang ila reglementary period sa among syudad. So malinong kag mataway kag padayon naton ini sa pagbantay sa aton area of responsibility kung ano gid man ang mga magasunod nga mga event sa aton area of responsibility. Amo ni ang aton observation report gikan diri sa siyudad sang La Carlota mayong gabi lang sa mga Regala family sa barangay Udyong labi na kay Geraldine Regala kag Arnel Bellador, no?
gapamati gapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Action Night Patrol! Dagang salamat kinaksyon na Percival Villamor live report gikan sa La Carlota ang interview ni Action Percival Villamor kay Police Major Romeo Vargas ginadulong sa inyong sikalawa sa Santon Plaza Soap epektibo kang puno sang moisturizing formula. Santon Plaza Soap kinapalumog ang panit kinapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plaza Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Halin sa report ni Percival, sa iluhan ng mga report ni Action Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports! Yari si Action Nonoy de la Cruz, line number 3 sa report. Mayong gabi, please come in. Action Eric, mayong gabi mayong gabi gid sa tagpalamati sa Action Radio Bacolod sa ikaduha ng adlaw no sa sining patigayon nga ako sang gideklarar nga enhanced community quarantine sa kabugusan ng probinsya sa Negros Occidental no ti kagabi daw may ara pa akong kahapon tumudamo pang tao subong daw ay nagid kagida pa salamatan gid naton ang si Palainon sa kooperasyon nga ginahatag nila no bisan diin kala nga bangga di subong kay napalibutan sa barangay ni ang city proper sa diin kala nga bangga pinara checkpoint no sa pagbonitor sa mga nagagwa no sulod sa sining area kay man ang ginahatag dire duha ka adlaw no nga pwede makagwa ang may ara sang quarantine pass duha ka adlaw nga pwede makagwa kakinahanglan magwa sila sa ilang barangay pa-record sila dito sa ilang barangay nga nakagwa sila tagaan sila tatlo ka oras para sa pagbalik kag ang kuha naman ang bali duha ka adlaw sa isa ka semana bala sila kung anong adlaw basta kay duha lang ka beses no so amo na ding patakaran sa karon kag ang executive order kay papanaog ni Mayor Maria Gina Montiel-Lizares ang parte sa ginayo nga ako nakita nga dako nga problema ang parte sa motor nga hindi makaangkas dapat isa lang sa executive order niya no nga ginpagwa papanaog pwede na makaangkas kay mantiga reklamong ibanding may aras sila quarantine pass mamakal sila sa ila balaklon galing hindi man sila kabalo mag-drive sa ila motor kinahanglan nila may ma-drive no kag iban pagig nga mga empleyado sang syudad kag ang nagalobra diri sa mga grocery sa mga gipahanugutan bala nga pwede makabukas kaangay sa nagabaligya sa pagkaon so may mga tao sila nga nagatrabaho man that's why gin panugutan ini nga makaangkas no basta idulong lang puli lang dayon okay so amo ni subong no langin malinong matawhay kag wala na sa makita nga tao di nga nagalagaw-lagaw kay bag-o lang kita yan nagkadto dito sa police station wa gid ako sa may nalabayan Action Eric no nagkadto ko sa police station bagod ban sa sining natabo nga pagbuno buwa mo na yung sitwasyon may nag-away pa may ginbuno Action Eric kag napatay gid ang biktima hingalan mga kauturan sa report na nakuha naton dito ang nagahingalan ang biktima sa kay Pacifico Calderon 47 anyos ang edad kag pumuloyo ini sa Purok Tuway barangay na Uhang no ang suspetsado nga nakabuno siya nga nagsurrender siya sa atong mga kapulisan ngayon kilala ini sa kay Arturo Parides no 34 anyos ang edad may asawa kag subong niya rin na punong dire sa detention facility o sa custodial facility sa Sipalay Police Station pagkatapos nga ini siya ang nag-surrender sa mga pulis. Kung ano man ang motibo kung nga ang iyagin buno
tutog nga mapatay ining biktima nga si Pacifico Calderon. Tinguhalan naton ina nga makuha man no ng informasyon sa aton mga pulis bangod man nga ara naman sa ila subong ini nga kaso kag padayon na nga ginaimbestigaran. Posible buwas makakuha na kita sang kompleto na nga report resulta sa ilas nga investigasyon ano gid ang motibo kung nga ang nabunaan ni Arturo Paredes ining biktima nga nagahingalan sa kay Pacifico Calderon. Dito man sa barangay Kayhagan ni ara to maoy no nga nagbato siya sa tanod pagkatapos nagbato pag siya ka barangay official barangay Kagawad gindala naman diri sa police station gindala siya diri bangod man nakainom ini siya kag nagmaoy no kag ang balita nga ginhabuyan niya sa mga malain nga sugilanon ang tanod kag ang barangay Kagawad nga nagaduty dito sa checkpoint sa barangay Kayhagan. Ano naman ang mga resulta sa no? Ano naman ang resulta sa investigasyon sa katong pulis? Tinuhaan taman na action erek nga report bukas no? Matapos na makuha naton ang pagpahayag man sang investigador nga nagauyat sa sining kaso. Ang mga report katong madalas sa sining tinion sa gyapon direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Gikan diri sa syudad sang Sipalay sa gihapon. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat kina Aksyon de la Cruz sa Theriabet live report gikan sa area sang Southern Negros. Ato siling Sipalay, Hinubaan, Kawayan, PNP Connection. Ginatamyaw ito lang dira, happy na siling kagmay mapamati dira kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Dira sa may Purok Santol Barangay Mandalagan, kapaurok-urok pa. Si Leo Syukon Perez. Check attendance lang. Nagpa-urok-urok man pamati diri sa ito siling pagpangalagad. As always nga nagapaurok-urok siya pamati. Sa kay Mami Elsa Berry, sa kay Bradji Dilag, Tutubok Noy, happy listening. Bawang gwapa kung ayhada ho. Si Argene Guadalupe Ilagison Quintos. Muna yung gwapa kung ayhada nga, way galubad, way gaputi. Sila na ni ihado ko. Ramsky, sa Mansiningan, check attendance lang. Oy, si Tita Welma Antopina Sugaton, gabugtaw pawa. Good evening, Sir Rick. First time, Missy. Live, halo na kamuda tanan. Labi na gid sa, pamilya ko sa Cadiz. Alin sa Dubai, United Arab Emirates, Cyril Mata. Check attendance man si Benicio Junior Castellano Ricardo. Dira sa Tangob, banako nga si Dandan gahulid gid radyo. Sila isang imo asawa, Diana Perez. Si Alan Castroho sa Riyadh, ara man ka paurok-urok. Salamat kay Toto Alan Castro ha. Mga pamilya ko dira sa may Vista Alegre, Kagaporas sa Iloilo, pinalang sa Palanggiya, Pututan, halo na kamo kuno dira. Salamat kag halo sa pagpuli. Siling ni Arniel Vista. May gabi dira sa kay Manny Loquias. Paring Roger Montalbo da may gabi. Sa kay Cory Vidaha, ara siya nagalantaw sa Kuwait. Tamya ko dira si Anastasia Hirado and family sa Gisan. Kapamati man si Madam Maricel siling ni Zent Brokovich. Nonoy Gimapang may gabi. Sa La Carlota si Jinky Dagia Montilibano Mirais. Kapaurok-urok ito. Si Lisa Joy Ilon Amoroso.
si Kakay Lazarte Baquilar, Uwis Toto Jonathan Banyes, ara man ka paurok-urok ko. Nagabi dala kay Toto Jonathan Banyes, Toto Roy Beltran, sa kasya si Nanay Feli Laburdo, kag Monte Alto family. Ang tamyaw halin kay Sofia Monte Alto. From Manila, araman nagalantaw sa aton si Richard Ispiliti, paring kinalon sa guys ang Tokyo, Japan, Toto Nilo Patalita, sa Valladolid, pamilya Iligan kag Noas, ginatamya ka mo ni Jessica Iligan Noas. Si Hordain Monturio, Chekatan Dansman, si Rockney Malinaw, tamya ko dara si Beth sa Barangay Batano, Vet Sibanta. Kamonitor mo sa ito sa kalong-kalong si Ranilo Magbanwa, si Leleveth Ninyan family, si Antonio Martin Carmona, nagapacheck attendance lang, si Otol Rami Tuazon, Hermelinda Homes Masilingan, halo na kamuta ko kabilog iya pamilya. Alin kay Radin Tuazon ang panamya. Si Roy Rafael Ordanel, ginatamyaya si Barry Colodo Itorsaita. Kamonitor ang mga men ni paring John Kaganing Camarita, Ronalyn Solinapo sa RG Sol Roofing, Dave Gasapo, kag si Roland Maapni. Ba mga kinay ni paring June ni Camarita, Ronalyn Solinapo. Roberto Ranet de Dioso Senior, may gabi. Sa Lacarlaw talaga monitor sa aton si Sabrina kag Insik Gap Autogiros Gid. Ba, puerti ha. Siling ni Butchi Season. Paring amikar sa niya ikaw dila sa London, pare halong ko na COVID ha. Ito puerti ng atake sa inyong lugar. Galaw-gaw ka. Barangay 2, Maluoy man kamo. Kay Sherlock. Kag sa mga kagawad kay inapa, gilan initan nga mga bating gilan gid ang ara sa area sang Station 2. Siling ni Galaw-gaw ka. Rinaldo Poderoso. Sa Purok 7 or Barangay 7, Purok Magnolia, kinatamya ka mo dira ni Josefina Locsin Hinirato. Sa Sipalay, Kakanduni, Pamilya Poderoso, ang panamya rin kay Rinaldo Poderoso. Kay Barry Colodo Itorsaita. Sa Granville 1, ara si Palma Michael. May gabigin pa, totoo Michael Palma. Si Joe Fox P. ni Pongmuseno, araman. Si Fina Yaun. Fina Yaon, may gabida. Si Mercy Aguado, ara siya pamati sa Imos, Cavite ho. Mga parente, uto Diyos pamilya Candido, Sarapanan family, Magbanwa family, sa Maaw, ginatamya ka mo ni Mercy Aguado, sang Cavite. Si Maricel Moico Lozano, check attendance lang. Sa Talisay, si J.V. Florentino Villa Jr. Sa Germany, aragalantaw si Ebony Butchewa. Sa Saudi, araman si Luthil Bunda. Ayala North Point, araman si Glenard Antiporta. Toto Benji Locsin. Soset Gayataw, may gabi ha. Parok-urok pa sila Soset Gayataw sa aton. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Joe San, Pamilya Cuales, Cabina Flores, si Chocoba, Barangay Inapoy, Kabangkalan, Tamyo Kamuni, Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores Cuales, San Qatar. Bingbong Lee, araman siya. Siging Alib sa Country Homes, araman nga paurok-urok. Si J. Phil Gostilo, araman, check attendance sa sila ni Karatista. Si Carlo June Gorsal, si Christy Diblas Mailem, si Nena Deras Maniego,
Check attendance man si Orlene Vergara Hinsole, si Guapa kong akumari Henefe Dislati, si J. Fergustilio, again, good evening. Check attendance lang si Ramil Jaga, Inday Blasa, Gapa Urok-Urok man, Maps Montano Parandas, sa Leskag Parandas family, sa dumanang ginatamyaw lang. Sa Tangob, ginatamyaw gid ni Elizabeth Sarita Puentes. Red Horse kay Lee Corban, Paul Par from Granville, Ernesto Folpareño. Ronel Rimotige, kami lang mga pamilya Rimotige, alin kay Ronel Rimotige. Watching from London, si Celtrina Hibiscos. Jan Jocades, tamiyaw ka ni Judith Calves Pamposa. Si Maria Herna Miagano, check attendance man. Vicino family, ang panamya halin kay Jainil Nene Reseno. Grandson na Jack Quarry Emmanuel Gabala, Puerto, his 15th birthday today. Kay Auntie Flor Malaca Bailon, Cousin Lenny Toledo, abid li sinagin siling ni Elizabeth Malaca Gamala. Oy, si Action Eddie Nabuso, kabugtaw pa. Maria Losa Grijaldo Macuna. Si May Flores Gaudiel, tamiyaw ka ni Melanie Saraga. Retired Police Colonel Placido Hintolayon, family, may gabida. Si Kapitan Madeline Bascos Diaz, sa barangay 18, pareto Jonathan Diaz, may gabi. Romel Jaga, sang Bahrain, stay safe. Silini Araceli Ortega Jarisco. Gapaurok-urok mano. Lula Kunsing Doria, sang Porokmarang Mandaragan, Orik Suugon, Brillantes Family Halinkay, Tintin Suugon Brillantes. Jocelyn Kalamaan, sakay Nolia Joe Gison, Milili Oligo, Red Fox Dilasa II, sakay Ella Swedish, Mike Kinolan Carbiliedo, Valencia Kenneth, gapaurok-urok. Si Toto may Mar Fernandez Estrellao, gapaurok-urok mano. Salamat gidira sa inyo sa nga pamati da. Misa Mrs. Lilia kag Ramon Tatoran family. Maninoy Rimo kag Clarita Tampipian family. Toto Clark da, may gabi sang Garden Village sa Barangay Tangob. Rayan Blancy, sakay Von Carlo Di Paula, sakay Rizaldi Itienza Agustin Araman, Obera Sintino Roland, check attendance, Alit Sarpabito, si Obera Sintino Roland, taga Kuaniglio, taga Dilisa, taga Barangay 15. Okay. Madam Senya Kanyada, may gabigid. Barangay po rin si Mama Naplara, si Ray John Tan Villalon. Papa Nerson ka pa urok-urokin, sila ni Clinton Palma, ho. Sakay Connie Delfrado. Day Connie Delfrado, may gabi. Salamat, gid. Si mo dila kapag paurok-urok, pamati sa Action Night Patrol. Patamiyaw ko si Ken Bon Di Paula, sa barangay Kabog, galing sa kay Bon Carlo Di Paula. Ayo, salamat gid ha, sa inyo dira nga pamati kag pag-support sa inyo diri nga palatuntunan sa Action Night Patrol program. Muna nga aton nga mga kuha, muna nga aton nga mga inspirasyon sa aton sini nga pangalagad kada kuangid kada gabi, no?
kapaurok-urok isa permita pamati sa aton sining palatuntunan. Hindi man kompleto. Grace Mortil and family, happy listening dira sa inyo tanan-tanan. And salamat gid sa imo sining wala man untat nga pag monitor. Si Heaven amo man pa check attendance man siya. Si Police Captain Junji Liba, Chief of Police sa Pulo Pandan, nga monitor man, no? Si Captain Junji Liba, Chief of Police sa Pulo Pandan. Tamya ko lang dira si Bendic, kutamya ko lang dira ang Bendic family. Alin kay Robbie Jan Vinson Vindic. Gapa urok-urok man. As always. When we come back, balik ka report ni Action John Diaz, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sa Pamalagat Action at Patrol Program sa Martes edisyon. By the way, ginapasiuna ko sa inyo, buwas nga daw sugod, Abril 1, ang Action Night Patrol Program magasugod na alas 9, hasta na lang kita alas 10:30. So nag-adjust kita, nagpadalom-dalom kita tungod sa aton adjustment madiri sa aton sininga Action Radio Bacolod drama, no? Again, ginapasauna ta sa aton sininga maka-action. Medyo siling naton may mga adjustment kita diri, no? Sa aton sininga pagpangalakan. Ang Action Night Patrol mag-start alas 9 sang aga. Alas 9 sang aga. Alas 9 sang gabi hasta alas 10:30. Kita, okay? Catalan family sa Barangay Granada. Ginatamya ka mo ni Jan sa Sar Catalan. Sa kay Watts Kikay Trujillo, ma'am, may gabi. Sa kay Jing Britanya. Totomil John Sinarosa sa Cebu dira. Kag sa Bilog ka Pamilya, mayong gabi, no? Balikada si Aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Action! Night Patrol Field Reports! Action John, please come back. Actually, kinagpatag balat si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Police Station number 6. Kay dala sa area, balat sa Proc BM, may pinadara ka mga bangga o kon intersection point o kon entrance and exit actionary. Okay. Na temporaryo ginsiradaan bala. Ang inadesisyon niya ang naghalin ina mismo sa mga purok officials. Ang purok officials ang nag-initiate o kung nabi ila inisyatibo ina nga sila ang temporaryo ang dalan. Mayara naman daw isa ka barricade nga ginbutang mga may nakapaskil na drug rec nga kung pangayaw ka hindi ka pwede kasulod. Okay. Now restricted ang rec kung mo ina kabayad sila preventive measures agud nga hindi maglakta para sa taga-purok ang ginatawag ang rec nga coronavirus disease or COVID-19. Dapat nila Police
Captain Elber Bonilla sa mga kapamangkot kami pila sa kareklamo nga nabaton nga kuno may agibotang dira nga lambat sa dalan hambal niya ina may abiso naman siyang kapitan sa Barangay Takuling ni Barangay Kapitan Ledigles Gonzales sa Palin Action Eric nga tigil panugutan nila nga sila dira temporaryo ang dalan pero ang badari ni Sir Bonilla ang sinuman nga mga lugar dira sa ira nga sa nasakupan Kuluyag Manila bala nga magpatuman sang kaangay sina nga temporarily para hindi na may makalusot ng iban wala may makalaptak so or may makalapton man abi kung yara man carrier pwede nila mahimo as long as permitted sa mga local officials or yan mismo nga mga barangay kapitan sila yung galing miski yung patag rin ni Bonilla nga kung may lambat man or wala masulod po ang pulis kag mag-check action Eric iba sila mo on plus ibang nga lugar mo nila frontline inang nga lambat kag sa sulod ng pinagusto sila nga purok yan pa ni Bonilla kangay kahina may lambat na naging butang pero pag check sa pulis may po nagatambay sa gwa nag-inistoryahan na yung wala lang may 5 ka mga persona sila nga gid pang dala sa kapulisan gid pang record dagin na pasakanak sa record sa idalom abi no sa paglapas sa executive order may angot diri sa enhanced community quarantine kaya baga din ni Bonilla hindi niya sura so kung may lambat dira hindi na kamo pagsudlod pero kung gusto niyo may lambat para sa mga pangayo nga hindi kalagaw pwede gid may ina action Eric so pagkaroon kami pag-check nato sa area sa police station number 4 mayara nga 3 or mayara sila select nga mga 4 ka mga persona na dakpan ang area naman dito sa station number 2 ang nabilin dira sa station 3 pero ang as far as I know ang area sa barangay 4 sila gym naging pang tipon sila nga mga persona nga muna nagalagaw gabi na and then ang area naman sa station number 6 other than 5 nga nadakpan sa area sa Purok BM barangay Takuling may mga additional pag sila nga dakpan karon gabi sa area sa Gihapon sa barangay Takuling action Eric so far mga action balita tipon sa patrol karon gid mga gabi rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Chantia so nasutan sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kinaksyon John Diaz. Magabidira sa kay Toto Almer Ocanya, no? Toto Almer Ocanya and family. Gapa urok-urok pa siya pamati sa Action Night Patrol program. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinamanon Action Night Patrol program. Kita magatakop di pararyo. Kita magabalik buwas. Sugod na alas 9 hasta alas 10:30. Sugod na buwas, ha? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi silibanon Action Night Patrol program kita magatakop balik kita sa Miyerkules nga edisyon ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagad karagawi sa kay Action Roger Guti, Tamon Forte, Percival Villamor, Nonoy de la Cruz, of course Action John Diaz, Nani Karawa ato piloto sa Patrol 3 Navarra Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-back Security Guard Campaner, IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower Barangay Tarok sa Bago si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway Back-to-back Security Guard Rene Cordova, sa Alsam Station Manager Action na Magbanwa Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang ilagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbano nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo po pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang Bilko Corpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting